Para sa dugang ang mga balita sa Bacolod City kag iban pa nga lugar sa Isla San Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga puso, madamo gid nga salamat sa Bacolod City. Presidente naman sang Liga ng mga barangay sang syudad. Ginkumpirma nga may mga barangay officials nga imbolbado sa illegal nga droga. Yaring balita nga itong gintutukan. Sang ulihi nga simana sang Pebrero, ginbuyagyag ni Bacolod City Police Office Director Colonel Jores Coronica nga may opisyal sa barangay nga nagaserbe drug protector paagi sa hindi maglakip sa lisahan sa pinaka-drug personality sa barangay. Initanan na base sa gipatigayon na intelligence monitoring sang kapulisan. Ang ining aligasyon ni Coronica ginkumpirmar sa Presidente sa Association of Barangay Captains sa Bacolod City. Hindi lang isa, kundi may iban pa kunong opisyales sa barangay nga imbolbado. Ang iban, nagapabilin ang ngalan sa drugs watch list. May list sang surrenderers, may list man sa report. So wala na siya nagkuladula ng ngalan, no? Sinapass on into several agencies. So, amo na siya nalistahan ang ginakapsan gihapon. Pagpanghangkat, sunod sa iya ang hugot nga pagmonitor sa aktibidad sang sini nga mga opisyales. Gani nagakinahanglan gid ang bulig sa otoridad. Nagmando naman ang alkalde sa syudad nga gilayon nga dakpon ang mga opisyales kung mapamatudan nga imbolbado sa iligal nga droga. Our mayor has already instructed the Liga and also our BCPO to really go after for these persons nga ara sa ila list. And he also is sending a warning na if possible, stop na. Kung ano ang nakita sa BCPO takag kumadakpan, so dakpon gid nila. Sunod sa BCPO, hindi pa subong mapagwa ang pangalan sa barangay officials samtang nagapadayon ang ila investigasyon. Nga if we think ang pag-divulge na will compromise our operation, we will not do so. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, Western Visayas.